Nagahapa sa nasapuan ang lalaki nga ini sa nabukid nga bahin sa barangay Kasalangan, Hamtik, Antique. Nagapaligo sa kaugalingon nga dugo ang biktima. Natulupang danman sang nagresponde nga katapos ang Hamtik Municipal Police Station nga tupad sa nasapuan nga bangkay ang pila ka mga dugoon nga bato. Pagpati sa mga pulis, mahimo ini ang gingamit sang suspect sa paglampos sa biktima, dob-dob nga mapatay. Wala pa gid ini makilala kag padayon ng investigasyon sang Hamtik PNP sa kaso. Dakop sa Manapla Police Station ang top 1 drug personality sa barangay San Pablo, Manapla, Negros Occidental. Ginkilala na dakpan kay Marjon Morales, 30 anyos, ang Hacienda Anisita, barangay San Pablo, Manapla. Nakuha sa subject ang kapin 180,000 pesos nga balor sang shabu, kalibre 45 kag 500 pesos nga mark money. Nasikaso na ang pagpasaka sang kaso bato kay Morales. Nagakayaw ng lalaki nga ini sa higad sang dalan sa barangay Andagaw, Kalibo, Aklan. Gilayon nga nagpangayo sang bulig ang pila ka residente sa Kalibo MDRRMO. Nagwa sa investigasyon nga isa siya sa duha ka backrider sa motorsiklo kag nahulog sa dalan. Madasig nga nagpalagyo ang driver sa motorsiklo pagkatapos ang aksidente pero nadakpan man sang pulis. Suno sa abyan sang biktima, mahimo dala sa makalubog nga ilimnon ang gintunaan sang aksidente. Wala sang panglibutan ang biktima, gani dali nga gindala sa ospital. 7 ka miyembro sa New People's Army ang nagsungka sa LGU Kwartiro Capiz kag Philippine Army sa barangay Poblasyon kahapon. Dala sa ilang nga pagsungka ang pag-turnover sang matag-as na kalibre sang armas lutang. Samtang upod man nga nagsungka ang 52 ka miyembro sa milisya ng bayan o kanang force multiplier sa mga rebelde. Gintumod nila sa pagsungka ang hindi na magwantang nga pakig-away sa pwersa sang gobyerno. Ginpasalig ni Colonel Benedict Arevalo sang 301st IB nga matagaan sang tanan nga assistance ang mga nagsungka nga makawala nga grupo.